Kaagyari naman ang papabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Matapos ang duha ka tuig nga nakaparada na gid man liwat ang mga kanyon sa Dananon sa Bago City para sa alas 5 de Nobyembre. Namiss sa mga bagunhon pati na sa mga turista ang pagsigabong sa mga kanyon. Makalilingaw ang reaksyon sa mga tumalanaw sa kada pagsigabong sang kanyon. Aton balikan ang alas 5 de Nobyembre sa Bago City sa buwas sa tripping ni Ruming. Samtang balikihom naman ang lilibo nga mga kabataan nga nabuligan sa Operation Smile, ang organisasyon nga naghatag sang libre nga operasyon sa mga sungi kag punga. Ini ang ilang nga misyon. Upod sa Hope Foundation, may 4,000 na ka mga magagmay nga kabataan ang nabuligan paagi sa Operation Smile sa Negros Occidental. Denikada na ang ilang ginapatuman nga surgical mission sa pila ka mga lugar sa pungsod. Kag humalin sa nagpandemic, subong na sila liwat nakabalik sa probinsya. Ato saksihan ang pagbalik ihom sa mga kabataan sa Baganihan sa Sunday.